Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunangan na pulo ng mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Mayong hapon, Negros. Kagsarama kami malantaw sa Digicast Negros X sa Kabangkalan. Ang nagapangunangan na pulo ng mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Ang top 10 ng mga balita sa Negros, sumungad lang. Website www.digicastnegros.com. Kagsarama kami malantaw sa Digicast Negros sa Kabangkalan. Ang aso. Kagyari na. Ang top 10 ng mga balita sa Negros, sumungad lang. Sa mga balay kong komersyal sa Negros, naghatag sa paabsay sa sunod-sunod na mga brownies ang aga. Lasa. Tumoso Mayor Richard Hoko, sa batang isyu kung bala, mapapili siya ng kongresista sa first district. Kag, sa tripping ni Ruming, sa ka-farm sa Silay City, nag-harvest na sa strawberries. Kinitanan sa Digicast Negros 10. Sa ka-farm sa Silay City, nag-harvest na sa strawberries. Kinitanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Negros Occidental PNP ang magapatuman sang mando sang presidente nga dakon ang yadtong mga hindi amo kung hindi eksakto ang paggamit sang face mask. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa kapulisan nga arestuhon ang mga persona nga hindi amo ang pagsuksok sa ilang mga face mask agud mapangapinan ang publiko. Ginpahayag sa Presidente nga dapat i-detain sang 9 ka oras ang mga violators kag hibaluon kung nga wala nila ginasuksok sang tadlong ang ilang face mask. Si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagsiling nga ila pagasundon ang mando sa presidente. Pero si Donasco nagsiling man nga mahimo sila ang magasaway lang anay una sa mga violators. Pero kung sige-sige ang ila sini nga pag-violate kag kun magbato pa sa arresting officers, sila ang nagakadapat na nga i-detain. Magadepende man sa tagsa ka LGU suno sa kay Donasco kung paano idisiplinahon ang mga pasaway nga hindi amo ang pagsuksok sang face mask, ilabi na kung puno ang mga detention cell sang police station. Sa number 9, ginimutig ni Tuboso Mayor Richard Hoko ang impormasyon niya nagagwa nga magapapili sa bilang kongresista sa 1st District. Sa number 9, suro sa alkalde, nakibot man gani siya nga nagwa ang mga impormasyon. Tigaylo sunod sa kay Hoko, nga ayar akaron sa iyang 3rd term, siya magapapili bilang konsihal sa Banwa para sa 2022 elections. Ang iya naman asawa nga si Madonna, ang inalantaw nga magatalo sa iya. Nagkonsulta si Hoko sa iyang mga lideres kag sunod sa iya, nag-isa sila para sa iya nga tiayon nga magabulo sa iya nga magapadalagan. Katapos ang United Negros Alliance si Hoko, sunod sa kay Mayor Salvador Escalante nga Secretary General sa UNEGA, natala na nga magsapol ang partido para sa 2022 elections. May kasugtanan nga mag-isa ang UNEGA kag Love Negros. Sinisira mo na siya laban-laban di Pandagan kay ang hindi mo ko is hindi ko ano pulso ang mga lideres. So, siya ang pulsuan sa mga lideres then mangita magkutimbang pamilya or Sa number 8, lalaki nga nagbisita sa patay, ginpatay. Patay ang 40 anyos nga si Ricardo Cabison matapos tiruhon sang wala pa makilalaan nga suspetsado sang Miyerkules sa Barangay Tapi sa siyudad sang Kabankalan. Sa investigasyon sang PNP, nagatambong lang sa haya ang biktima sang hinali siya nga tiruhon sang gunman. Sang matumbaliwat pa ini nga ginduthang sang 2 ka beses nga nagresulta sa iya kamatayon. 2 ka basiyo sang 45 caliber pistol ang na-recover sang kapulisan sa crime scene. Suno kay Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief sang Kabankalan PNP, ang biktima nga si Cabison ang yara sa drugs watch list sang PNP. Pero personal nga away ang ginalantaw karon sa PNP nga motibo sa pagpatay kay Cabison. Pero personal nga away ang ginalantaw karon sa PNP nga motibo sa pagpatay. Sa number 7, security guard patay matapos mabunggo sa posting iya ginadala nga motorsiklo.
Patay ang 41 anyos nga si Robert Roma matapos magtabog sa iya ginadalang motorsiklo sa makabunggo sa poste sa Miyerkules sa barangay Poblasyon sa San Enrique. Sa investigasyon sa PNP, nagabiyahe gikan norte padulong sa sur nga bahin sang highway sa makabunggo sa poste sang street light kag naglabog sa dalan. Gindala pa sa ospital si Roma pero gindeklarar man nga dead on arrival. Sunod sa pulis, posible nakapiyong ang biktima amukon nga nakabunggo siya sa poste. Gindala pa sa ospital si Roma pero gindeklarar man nga dead on arrival. Sunod sa pulis, posible nakapiyong ang biktima amukon nga Sa number 6, wala labot sang kakulang sa water supply, may power interruption pagid. Iniapaathag sa General Manager sa Basiwa nga si Engineer Michael Soliva kung nga aayhan naglawig o kung nadugangan ang kadamuon sa apektado sa water interruption. Dugang pa niya, tungod nga tig-ilinit, nagsaka man ang demand. May pila ka mga konsumidor ang nagreklamo sa serbisyo sa Basiwa nga nagasiling nga mas naglala pagid ang sitwasyon karon nga nag-take over na ang prime water. Suno kaya Soliva, sadto pa man, may 1,000 cubic meters na ang kakulang sa tubig para sa ginaserbihan sang Basiwa. Nagakasayuran nga mga 60 to 65% lamang sang konsumidor ang sulhay nga maserbisyuhan. Kung ginasiling nga daw mas naglala ang sitwasyon suno kay Soliva, inibangod sang unscheduled nga power interruption ilabi na sini nga semana. Dala naman diri ang mga leak o puntaga sa pipe kag systems loss. Suno kay Soliva, mahimo sa tunga-tunga pa sang tuig kag tigayon nga mahatagan sa kalubaran ang ini nga mga pagpanghangkat. Padayon pang pagpatuman sa mga tikang para mas mapaayo ang serbisyo. Sa kalubaran ang ini sa mga pagpanghangkat. Padayon pang pagpatuman sa mga tikang para mas mapaayo. Sa number 5, Central Negros Electric Cooperative nagpaatag kun nga sunod-sunod ang brownout nga nagluntad sini nga semana. Sa number 5, madamo nga mga netizens ang nagreklamo sa social media sa asod-asod nga brownout nga nagakatabo sa isa ka adlaw magluwas sa malawig nga scheduled brownouts kun weekend. Ginpahayag sa OIC General Manager sa Sineco nga si Attorney Danny Pontevilla nga hindi tanan niya kabangdanan sa brownout ang yara sa ila area of coverage. Sunod sa iya, kung ang source ng brownout ang yara sa 69 kV transmission line, iya ini sa National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP. Kag wala ini sa may mahimo ang Sineco. Pero may pila naman ka mga brownout sa distribution line mismo sa Sineco nga kalabanan tugas ang pag-clearing sa mga linya sang kuryente. Ganoon naman ini nga ginkayo sang ilang service crew agud nga mabalik ang connection sa madasig nga tinion. Gidugang pa ni Pontevilla nga tuyo niya nga i-review ang outsourcing contract sang mga nagapatigayon sa clearing operation sa bahin sang Sineco kung ano ang sarang mahimo kung magapadayon ang brownout tugas sa nagakasalapay nga mga kuryente. Mga nagapatigayon sa clearing operation sa bahin sang Sineco kung ano ang sarang mahimo kung magapadayon ang brownout tugas sa nagakasalapay. Sa number 4, 11 karon ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang may masobra sa isa ka gatos ka active COVID-19 cases. Sa number 4, 11 karon ka mga banwa kag sa datos sa Provincial Incident Management Team humalin Mayo 1 tayuyon ang pagsaka sang active COVID-19 cases kag sa kada adlaw ini ang ginakabig pinakamataas nga na-record sa kada muon sang active cases. As of May 6, 2,631 ang kada muon sang active cases. Sunod sa incident commanders ng PIMT sa ilang pagsapol sa Regional Task Force sa COVID-19 sininga aga, iya ginpaathag nga ang mga kaso kalabanan local transmission. Bilang tikang para masabat ang pagsaka sa kaso, ginatutukan ang pagdumili sa mass gathering kag curfew. Sunod kaya kailyan, nag-abiso man ang RTF nga magpatuman sa granular lockdown sa mga lugar nga may mga clustering sang kaso. Sunod kay kailyan, ini ang ginapatuman naman sang probinsya. Nag-recommend sila for the granular lockdown or granular containment strategy. Hindi mo lang manual syudad na lang, like ma-declare sa lain nga quarantine status. Pero ma-apply gapon sa RTF kag sa RAB. Quarantine status. Pero ma-apply gapon sa RTF. Sa number 3, active COVID-19 cases sa Bacolod City Police Office ang nagpanaog na matapos may pila ka mga pulis nga naka-recover.
Yara na lang karon sa 85 ang active COVID-19 cases sa Bacolod City Police Office matapos mag-ayo sa virus ang 5 ka mga pulis galunsay mga personnel sa Police Station 4. Lakip sa nag-ayo ang hepe sa Station 4 nga si Police Major June Ray Batadlan. Padayon naman nga naka-isolate ang mga pulis nga positibo sa COVID-19. Samtang ang Negros Occidental Police Provincial Office ang nadugangan sang 4 ka kaso sa COVID-19. 107 ang total cases sa COVID-19 sa Nokpo, kag 33 sa karon ang active cases. Ang nadugangan sang 4 ka kaso Sa number 2, 107 ang total cases sa COVID-19 sa Nokpo, kag 33 sa karon ang active cases. mass vaccination sa mall ang temporaryo anay nga wala ginpatigayon subong nga adlaw. Iniagud maplastar ang proseso sa pagbakuna kasunod sa nga pagdagsa sa mga luyag magpabakuna. Ang detalye sa report ni Martigo. Subong kuntani ang ulihi nga adlaw sang mass vaccination sang syudad sang Bacolod sa SM City Mall para sa mga senior citizens kag may mga comorbidities. Pero temporaryo ini nga ginpostpone sang syudad bangod humalin sang nagsugod ang ila pagpamakuna sang Lunes, wala nila ginpaabot ang tuman nga pagdagsa sang mga pumuluyo nga luyag magpabakuna. Gani para masunod ang minimum health protocols kag mangin masulhay ang pagpadalagan sang vaccination, kinahanglan nila nga bag-uhon ang ila proseso. We have to postpone, okay? We have to review our logistics. Kasi hindi na lang daw naman ng bakuna. Kaya ka-overwhelming balan sa response bala sa mga senior citizen natin, those with comorbidities and healthcare workers. So that's why we have to regroup and also address our processes and systems sa atin ng vaccination. Ginsabat naman ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operation Center ang pila ka mga reklamo nga nagapasulod sila sa mga persona nga wala sa priority list. Suno kay Sorongon, ginahatagan nila sang prioridad nga mabakunahan ang mga damlag pa nakaparegister kag nahatagan sang schedule. Ang mga walk-ins ang ginabutang nila sa quick substitution list para sarang sila mabakunahan kung mayara sang hindi makaabot nga yara sa priority list. And those nga sa quick substitution list are the ones queuing at the end of the line. So kung once maabutan sila sa cut-off namon na by lunchtime, na tanan nga nateksan, wala pa kabalik ang iban. So definitely we will get from the quick substitution list. Kung hindi kita magbutan sa quick substitution list, ang problema natin, ma-endanger ang ating na vaccine na potency. And we have to maintain the cold chain. Mahimo nga padayunon ang mass vaccination sa SM City sa madason nga simana. Naglinyo naman sang dugang nga bakuna si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa kay National Task Force for COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. sa tunga sang pagsaka sa mga kaso sa syudad sang nagligad nga bulan. Martigo para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa na naman kasunog nagluntad sa Barangay 12 sa syudad sa Bacolod kay nasang aga. Siyam tanan ka mga pamalay kag mga commercial establishments nagkalahalitan. Pati plaza sa Bacolod nagpuog ang aso. Yaring ripo. Mga alas 9:30 kay nasang aga, nagkinarankaran ang mga residente sa Barangay 12 sa Bacolod. Sa dalan San Juan, tayo pa, makita na nagapuong na aso. Ang mga residente ngayara sa gutter, bit-bit ang ilan na salbar ng mga gamit. Napuno sa mga fire trucks ang corners ang dalan San Juan kag Rizal. Sa kilid sa Police Station 1, ginukupar naman sa mga residente ang gadsang dalan. Ining ila temporaryo magibutangan sa mga pagkabutang samtang nagatulok sa mga nagkalasulog nila nga mga balay. Ang 68 anyos kasi Jimmy Abuseho nakaagi stroke, gidabudlayan sa paghiho. Nakibot na lang sa kuno nga hinali nagpuog ang aso sa ilang nga balay. Naghingagaw sa gwa, haluson lang sang ilang mga gamit ang ilang na pagwa. Musta matiyag mo ya? Kagay mo na stock na mo. Balay mo na. Para lang daw, oh? Balay mo na daw. Gaano kasi natabong sunog? Balay ka, gabi ka daw. Nagibot ka lang nga nag-asuna? May manapagwa pa ka mga gamit? Wala ikaw may nadala? Ang Yanisis, dako ang pagpasalamat nga nag-abot sa kagapigit lamang ang ilang umagad kay kung sila lang nga duwa sa iyang mister, base ayawan sila sa pagwa. Ang ahaw-ahaw niya nga bayo o ginasuksok, amo lang ang nasalbar niya. Umagad po gabi lang nang abot alin sa Calatrava.
Pwede nga ba ka mga gamit pagwa? Ako wala ko, may isa kabilog pa yun. Ako wala ito dala. Gaano kasi natabong sunog? Ara lang ko sa balay, may tiyanggi ko, magyutay. Ginwa ko lang ang mga papilis na ako. Pero nagwa, nagipagwa na ko sa ako umaga. Dako pagpasalamat nila nga nasalbar nila ang ila kaugalingon kagang ila balay wala madala sa mga gintupok sang kalayo. Ang ini naman nga babayi, giningagaw dala pagwa sa ila nga balay ang ila hinuptanan nga ido. Nahigot pa na siya sa dalom? Di ba? May lang nakita mo pa siya? Ha? Asa sunod sa balay? Giling-giling nagkuhan yung sa mga bitbit gito na. Mayo gid. Samtang nagakinarangkaran ang tanan, isa ka soltero ang hinali na lang nagkirig-kirig sa dalan. Ano na oh? Hoy! Pwede ka na! Bataya! Giningagaw sa karga sa ambulansya, sulod sa mga kaibog balay, epileptic ang bata. Istorya sa mga residente, may mga kabataan nga naghampang sang kalayo, kag nalabot sang kalayo ang kurtina sang balay. Kabataan sa kalayo? Oo. Sa dinang face, dalom? Tiga pampang? Tapos? Susunod balay? Nagdabadaba na doon? Ang ining impormasyon ang ginausi sa aman sa Bureau of Fire Protection. Samtang ginapalong sa mga bumbero ang kalayo, tuma naman ang pagpuog sa aso sa plaza sa Bacolod. Gani gisiradaan ang mga dalanon sa palibot sa plaza, bangod sa halos wala na makita ang mga motorista. Muling sitwasyon, samtang kakasunog ito, ang sitwasyon sa mga plaza sa Bacolod, almost zero visibility. Literal makatulog, kahit na nagkapit sa amin, makatulog. Wala ka na makita masyado sa plaza hag sa dalan. Sa inisyal report dito sa BFP, ikutan ng tanong commercial establishment sa mga pamalay ang naabo. May duha naman ka mga na-damage. Kagyara sa 100,000 pesos ang halit sang kalayo sa mga propiedad. Ginahibaluman sa barangay kung pilatanan ka mga pamilya ang apektado, kaya ang iban nga mga balay may mga borders. Si Mayor Evelio Linardia ang nagpadulong sa lugar kag ginmano sa DRRMO kag sa DSSD nga ihatag ang tanan nga mga kinahanglanon sa mga apektado nga mga pamilya. Samtang masako ang tanan sa pagpakadto pakari, ang ini nga empleyado sa bangko, nagwa, kag nagtag sa tubig sa mga bumbero kag mga rescuers. Samtang masako ang tanan sa pagpakadto pakari, ang ini nga empleyado sa bangko. Kaag sa tripping ni Ruming, naghibalo ka mo bala nga sa karon may mga mangunguma na nga nagaproduce ang ilang kaugalingon nga strawberries sa Silay City. Kaag sa tripping ni Ruming, naghibalo ka mo bala. Antes ka makalabot sa ilang strawberry plantation, pwede mo anay ma-enjoy ang view sa kabukiran sa Barangay Patag sa Silay, pinaagi sa pagsakay sa cable car. Antes ka makalabot pag abot mo sa plantation, imo masaksihan ang may kapin sa 10,000 na sa karon ka mga punos ng strawberries. Sa subong, nagasigi-sigi na ang ilang nga pag-harvest sa kada adlaw. Pero kadako sang demand for strawberries, ilabi na sa mga kapihan, gani wala pa ma-harvest, may mga buyers na sila. Pero kadako sang demand for strawberries, ilabi na sa mga kapihan, gani wala pa ma-harvest, may mga buyers na sila. Dinyo ko buwa sa aton strawberry picking sa Patag, kag pagtilaw kun bala matamis man. Inibuwas sa tripping ni Ruming 10 a.m. Dinyo ko buwa sa aton strawberry. Imagine na sa una pinsa ta sa Baguio ka lang makapang strawberry picking subong sa Patag sila pwede na. Tungod ko Ruming sa kabugnaw. 10 a.m. Marami sang duta kag sa bugnaw ng klima. May market gid man sila no. Oo, kuno ba? Wala pa ma-harvest. For example, ito diya sang isabi ka coffee shop. Makuha ko da sa amo nga adlaw 8 kilos kinahanglan ko gid. So wala ma-harvest, may bayo naman nag-ready makuha sa ila. Gina-shake, ginahimo cake. Sa mga ilim nun siguro pa mga shake, mga fresh strawberries, yung damo sobrang sa nag-bake eh. Sama na sa mga market nila. Kung shake, Ruming mahal, no? Fresh strawberry shake. Usually, diba? Fresh strawberries na diba shake. usually, mga powdered and the flavor. Pero laing giniyari, laing siyempre. May imaginable ang pag-picnic kung pwede naman maligtas. Usually, diba? Fresh strawberries. So, ang matagwa ko, Barb, imaginable. Gusto ko mag-ang strawberry. Kung ako sa nagkaon. Bukas ba tayo nilang bilog nga episode kasi dyan sa mga strawberry picking. Kaga po yung mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga mag-ibalo ka sa nagtatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Anjares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Anjares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.